Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:08 na. May aga Bacolod, Negros Occidental kag subong bugos nga Western Visaya sa malamutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon, ini naman sa Aksyon Brian Morden talos nga magpangalagad sa inyo Tob las 9:15 sini nga adlaw sang Martes, Oktubre 13 na 2020. Aksyon Hotline! Napaidalom gihapon ang Negros Occidental sa General Community Quarantine, while ang Bacolod Makaksyon napaidalom sa General Community Quarantine. Aksyon Hotline! List lang ang mga restrictions dira, anuman nga mga health protocols against COVID-19 dapat pagasundon ginaton para sa gihapon iwas kita sa padayon nga paglapta ni COVID-19 despite sa pila ka mga maayong reports diri sa syudad sa Bacolod nga nagatahaw-tahaw na gid siya. Pero last night, dito ya sa Negros Occidental, ang datos medyo masobra isa kagatos. Aksyon Hotline! Dire sa Bacolod, today jets na lang siya matuod pero te araman sa solo-sobra man 30. That's why nga ti gihapon, apisar sining mga maayo nga mga balita para sa aton diri, ang aton nga mga utod dapat indigid magkumpiyansa batok sa kay COVID-19. Aksyon Hotline! Ang balita last night, sobra 3,000 kahapon, daw 3,003 masubra. Ang kabilugan sa bugos nga Pilipinas ang nagdugang na naman. Daw nagnubo na ni nagligad, to tanay sa tag 2008, 2,500, 2002, nag 3,003 na naman. Ang COVID-19 mga kaksyon, pero nagadamo man ang mga naka-recover. Aksyon Hotline! Ang hambal sang World Health Organizations, kag sa aton sini nga mga health experts, sundon talanggid ang health protocol kay way pagita sang patod nga bakuna sini, amo ni ang dako nga makabulig sa aton para likaw kita sa disgrasya. Apisar nga hindi pagid naton makuha 100% nga makabalik kita sa normal, pero importante buhi. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:10 sa aton sa pagpangalagad mga kaksyon. Ano ba lang dalag ko nga mga balita nga dapat naton tutukan sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Aksidente sang kainalang mga launa sang takna diri sa syudad sa Bacolod makaksyon. Ang naaksidente isa ini ka sports car, Mustang ini nagaduwag sang itom, sumuhot sa idalom sang truck nga load sang tubo. Ang result, 3 kasakay sang salakyan patay. Aksyon Hotline! May aksidente man sa syudad sang Talisay. Isa man ni ka SUV maniho. Sumuhot man sa buli sang truck man. Ano na nga sitwasyon? Check ta pa ang sitwasyon sini. Aksyon Hotline! While diri makaksyon, karon dugay check naton ang hanay sa mga negosyante. Labi na gid ang operator sa ang aton sini nga mga fast craft nga nagabiyahe Bacolod to Iloilo. Last night, si Mayor Trinas sang Iloilo nagpahanugot na nga pagbuksan ang pagbiyahe sining nasambit nga sakayan pandagat from Bacolod to Iloilo vice versa. Aksyon Hotline!
Kag kung pamatian tama ng alkalde sa Bacolod, anytime pwede mag-resume ang biyahe mga kaaksyon. Ti maining nga balita, meaning indikasyon ini nga balik-balik kita sa normal nga sitwasyon. I-check taman karon kung may result na ang aton sining swab testing mga kaaksyon sa to mga vendors nagligad nga Sabado. Mga 1,700, no? Mga 1,700 ang nakuhaan tubtob 1,800 ang nakapaswab test mga kaaksyon sa 3 ka mga merkado nga dalagko diri sa syudad sang Bacolod. Check na ton kay kon pamati anta sa mga interviews before sa mga tao behind sining swab testing nga ini within 24 hours magwa ng result. Ti Sabado, Domingo, Lunes, Martes na subong ti base ara ng result mamangkot kita pila ang positive kag pila ang negative. O si saon tama ni sino ang mandato sining pagpamuho-buho sang dalan dira sa barangay Mansilingan going to Handumanan. Daw lapit na ni kuno 6 kabulan o kon pila ni kabulan na kaliga ginbuhuan na sang kontraktor ang dalan halin sa Mansilingan to Handumanan kag pinabayan. Basi way ni sila guro kabasa sang balita gikan sa nasyonal nga bisan ara kita sa pandemya subong ang mga infras, ang mga projects, programs sang gobyerno dapat hindi gid maatrasar padayunon ini. What happened dinaya sa Mansilingan to Handumanan? Ang mga tricycle action hands ga kalapalos ang mga shock nila imbes nga makaginansya sila ga kalapierde kay ipawilding nila. Ang lain pa dira kay ang nagasalalakay sila daw mahulugan pa labi na gid ang nagabululusong. Kag magluwa sina galalanto sa katon sini mga edad-edad na nga nagalabay dira kay inuyog yang salakyan. Di sinondang kontraktor dapat lihog labi baki balik to kay base matak-an ang pumuloyo da kag tamnan inakatubo mga ginpang buho nyo da. Las 8:13 Action Radio Philippine Standard Time. Taligid lang kay malagaw ko gamay lang sa nasyonal, gamay lang niyo. Kumustahon ta karon si Cayetano kag Velasco nga amo karon ang talk of the town sang nasambit iyang pag-agaway dira sang pwesto sa Kongreso mga kaaksyon sa Speaker of the House. Kahapon si dali lang giday kay masulod ta dugay-dugay. Kahapon si Velasco ginbutuhan na nga makapungko no bilang House Speaker. Pero naga-question diri si Velasco. Siya fake atong eleksyon. Siya wala nila gid patigayon dira sa batasang pambansa ho ato tusles guwaya ti sabat naman sang iban ti pano kami ka eleksyon sa sulod to kay ginpasiradhan mo man. Bantayan tani kay way pa nagtapos ang hampang dira sa Kongreso. Sadya sila no. Imbes nga mag-ubra ka mo mga layda, magapatuman sang pagpasar sang budget, kung ano pa nga dapat ibulig sa kubos kag mga programa sa gobyerno, ang inagaway sa bangko sa pagka-House Speaker amo yang ginaamuman nyo da. Galing kay si House Speaker Alan Peter Cayetano doon di may magpati sa gentleman's agreement nila. In short, why sang palabra di honor, why sang hinambalan, why sang word of honor. Ano pag nga ton tawag na siya, why sang si Velasco doon di man magpapierde. Kung si Velasco pa amo nang inistoryahan na ita subong di kay manaog da ni eleksyonon tani. Ang Department of Education mga kaaksyon ga plano karon nga mag face to face sa mga lugar nga zero na ang kaso sining positive 19 o kon COVID-19. Amo ni palangag ni Education Yusico Undersecretary Tonicito Umali. Mga kaaksyon, habalgin naton anamon subong kung ano bi ang sitwasyon, although nga hindi pagid perpekto ang aton sining sitwasyon bangod COVID-19 nga ini. Pero ginalantaw nilang face-to-face, guro kapoy gid mag-online. Kapoy gid ang modular, budlay gid, ano nga sitwasyon, tamo na gid naton alang face-to-face. Pero klarohon taniha, DepEd, ang mapiktuhan diri una-una ang mga makaluluoy nga mga kabataan, ikaduha mga maestra, kag ko pagpauli nila nga mga career na sila sang COVID-19, bilog nga pamilya lastra. Amo gina tapos ang DepEd subong nga panawagan sa mga ginikanan siya kon may ara sang error ang mga module dira
pakitawag lang sa 0961-6805-334 o kadto kamo gani sa errorwatch at deped.gov.com. Namian man ko ni sa DepEd kay ila ni obra suguon pag ginikanan nga manawag sila kunong error. Usisaan nyo da ang mga modular nyo da nga mga learning materials nyo. Hotline. Nga mamangkot pagkabos sa ginikanan, abi isa-isahan nyo na mga modular da kay isa malini tululuhog balintanan-tanan nga mga sagi pa kamoy sugo sa mga ginikanan. When ang sa chimpo magtudlo sa bata nila tapos suguon nyo pa mag-online kung magpinanawag na sa inyo. Hotline. Abi kuhaan yung tagsa ka modular material dirahalin sa grade 1. Pasaka to sa grade 12 kung ano da kaglilian yung isa-isa da. Kag i-correct nyo na dayon da para mahuman ng istorya. Radio. Magsagi ka mga pinanugo, matyagan ko sa inyo daw. Sobra naging nga pahapos ng inyo. Hotline. Kantuatang patrol, sini material na makaksyon, sini nasambit nga aksidente kay nasang aga, kumusta? Nanibo tatlo ginang patayo. Patrol? Patrol report. Action Eden, good morning. Action Eden? Away pa? Hotline. I-check tani kay tatlo gining patay diyo mo na ano na ng sitwasyon ligan nga sa Baduto. Engineer man tong patay sa Hilux man to enkwentro niya. Wing van man to dito sa may Talisay. Ayon. Hotline. Circumferential Road ini. Subo nga aga tatlo Action Eden ara sa linya. Patrol report. Opo niya subong si Police Major Charles Heber sa Police Station number 4. Action Eden, good morning. Action na Bray sa ano lang danay no sa background kay may ginastorya pa si Sir Charles Hever. Aha. Patay in action Bray ang tatlo ka mga persona matapos na aksidente sa Dalan Circumferential Home Site. Sinigid lang nga kagahon mga alauna ini action Bray. So kung ilaragway nato na base man dira sa video nga makita nga ginpadala naton action Bray no. Aha. Mga 150 to 100 meters ni siya away from CL Montelibano nga dalan dabla. Sa corner da? Oo, ulunhan lang na siya gamay action Bray at ubang sang isa ka gasolinahan. Si actually kay ina kaagahon pa na istorya ta na ining si Sir Ronnie Maribuhok. Abyan ini siya sang napatay driver sang Action napatay. Eden? Action Bray. Ang balta debe ng mga involved si di Action Eden abe. Yes, ang involved gali action Bray no, sorry, isa ini ka sports car. Mustang ini nga color black action Bray kag isa ka 10-wheeler truck nga may karga nga tubo. Oo, na-interview ta kaina ining si Ronnie Maribuhok, abyan gini siya action Bray sang napatay. Kaga ang driver kag tag-iya ning sang Mustang ning salakyan amo ini si Stanley Flores. Stanley Flores, 40 anyos, residente ini siya sang Lilconville, Barangay Villamonte, Ciudad Sang Bacolod. Upod sini amo si Wilton Porcel. Kag hinablos ni Wilton nga si Mark John Porcel. Dugang pa action Bray ni Maribuhok gikan sa iya restaurant ni gali si Flores. Initially nag-inom-inom sila ni action Bray, upod man ni sila ni Maribuhok. After ni action Bray inom-inom, tinagdesisyon nga magpinuli na sila kag naghambal siya nga idulong niya ining magtiyo nga Porcel sa ila balay dito sa may Barangay Banago. Din sila gani naglugar halin nga naginom-inom Action Eden? Sa Ulunhan MGC action Bray, ara dang restaurant sining ni Flores. Okay, sige. Dahil lang kay syempre nag-inom-inom. So di ba may curfew kita 10 to 4. Amo na action Bray pamangkot ng iban kay Sige, mga sige. alauna natabo ang aksidente. Sige. So moving north sila action Bray kag initially going north both ang truck kag ini ang Mustang nga salakyan. Nagsuot ni action Bray ang Mustang nga salakyan sa likod nga bahin, right side nga bahin sa truck. That's why nga on the spot gini action Bray ang tatlo ni sa mga persona kay kung makita mo man action Bray no or may imagine mo bala ang Mustang nubo lang ni saya. Tido saktuhan gid sa kaha sa 10-wheeler truck. Botang tabi ang kaha halin sa duta pababaw guro mga isa ka metro guro na Action Eden no? Mga dira-dira. Mga isa ka metro abi so kon ang sports car mga sulosobra man isa ka metro ning kataason sang atop niya halin man sa rueda ya sa duta. Yes, correct. So dumasok ini didto siya sa may dalomgid, dumusdos ning ulo niya. So ang atop niya sinigin kagis gini sang kaha Action Eden nga buta sang tubo ning truck ni ini.
Correct, Action Bray. Amo Aha. inang natabo. Kumbaga Kasi- doon nagparking to sa dalom nga ang nagagwa siya ang pinakabuli-buli na lang sang auto nga ini. Oh, amo Aha, gid Action aha, Bray. aha. Kagati ang length sang salakyan ido saktuhan sa likod man sang truck. Gani Ido ang kalabaon sikot niya, gid. ang kalabaon Oo. niya abi. Tapos ang ato pinido ginhapay gid abi. Oh, amo gid na Oo. Action Bray kay nagpapan gito ang Oo. babaw sang kuani sang sports car. Kag ang sports car Action Eden, I'm sorry para maintindihan sa iban paginaton nga mga utod, ang iya sini nga atop ang pinaka-distansya sini sa mga pasahero da siguro mga 1 inch lang guro Action Eden ay kay nugbo medyo nugbo ni siya mo. Da mo na nga Oo. sitwasyon. Aha. Correct, Action Bray. Kag tito medyo kitid-kitid na. Kagati kakabalo ka naman sang sports car. Pares na bala sang imo to sports car. Ay, Tito kalain. nubo-nubo siya. Magpungko ka la, Action Bray. Gani. So, magpungko ka, I mean, sa pungkuan. Bala do, maano kagid, maduko kagid gamay Maduko, para yes. makapungko ka. Ano ni Oo. siya Action Eden? 4 doors ini or 2 doors ini? 2 doors na Action Bray. Kag ang 2 iya doors. yang nga kwan nga salakyan, babaw dalom, no? Aha. Babaw dalom. Gana ni, saka-saka. Yan, hindi ka pareho sa akon, yung nga kariton to, yung nga gano lang. Anong namin mo ang iya sini nga atop ga saka panaog da mo sina? Ang iya nga pertahan, Action Bray. Ah, Hindi yes, ka typical nga open, yung lara. Ito ya babaw dalom. Inang daw inang ginagamit ato niya nga pinaka simple amo na nga mabukas ka left and right abi iya Oo, up and down correct. ining iya. Correct, Ah. amo na Action Bray. Kabalo Pero ka tito, nga ginamo na siya Action Eden para mas unique siya ikumpara sa pinanga simple nga mga salakyan kiti sports car siya gani mo. oo, para mas madugangan pag idugang nga 0-0. Pero pero anyways, Action Bray, ako po subong si Mate Sever sa Police Station number 4 para sa pinaka-latest man nga investigasyon sa aton sining kapulisan. Ah. Sir, good morning. Live ka sa Action Radio Bacolod with Action na Brian Morden. Sir, kamusta ang investigasyon sa nagluntad ng aksidente kay nasa Cagahon, sir? So, may truck accident na tabo na mga 1 AM dito sa may Differential Road upang sang GC gas station. Wherein ang vehicle 1 is a Ford Mustang and then ang vehicle 2 is 10-wheeler truck. So initially, going north ni ang duha ka vehicle and then nagtuhot ini ang gasunod ini ang Mustang and then nagtuhot ini sa truck. Amoy na sa tapos mga biktima sa vehicle 1 na nagkalamatay. Dead na stop. Oo, bali ang both ang tractor kag ang salakyan din sila nga direksyon Going north. going north sila. Yes. Sir, sa initial ng investigation, ano man na ang nag-overtake ang salakyan or ano ang nakagawa? So ongoing kasubong ato ng investigation ang mga initial nato nga pareho sila going north and then nagsuot ni ang vehicle 1 which is the Ford Mustang. Sir, ano na ba ang area? Sir, dudulong na ba ang area or may sanag-sanag? So sa ato makita dira so ang may mga lights na nagdata may mga poste man so hindi siya tama magkadulo. Sir, given, sir, mga alauna to na sa buo, sir, no? Yes, so Galing kay may ara, mata-first sir, no? Na alas 6 eh. So when it comes sa force, usually ato gina-implement. Siyempre, kasi may additional ka pa nga pamangkot kay Major Charles Severno. So far, amo na Action Brian, no? Ang ilang gilaktan sa ilang investigation Action Brian. Aha, anong inistoryahan na sa pamilya sining mga biktima Action Eden? Istorya na isang pamilya sang victim, sir. Ang bali nag-coordinate ang istoryahan na initially ang aton nga investigador and then ang family sa victim. Sir, nang diin niya ang driver ng tractor? Ay subong taton custody. Under custody. Sige, ano ko ng explanation sa driver sa truck sa iya ni Sir Heber Action Eden? Dahil mo rin ang aton nga investigation nga going north siya and then wala yung nabatagan abiya
lupok lang ang iya nga guma according I see. sa driver ng truck. Mm. Sa dito na kubihan niya na may nagsuot iya nga salakyan. Aha. Ali sir, sang nagbunggo ining nasambit nga salakyan ga dalagan man ni siya no? Why ni siya nagpundo or nga et cetera da. Do ga dalagan man ni siya no? Yes, pareho sila going north. Kay usually abi sa mga aksidente mo na nakapar sa kilid sang dalan, area running to north gini sa yakibot lang siya dumasok ining salakyan nga ini. Mm. Okay. So far amo man lang na. Action din. Yes, correct action, Brian. So far, amo man lang na ang pakaypadayon pa man subong investigasyon sa aton kapulisan. So ibalo tama na action, Brian. Kay sir, nag-coordinate naman ding family guro, sir, no? Yes, Sang- na sila. Sang investigator po and then sang victim. Anong liable sang driver sang truck sini? Kay ti kun isipon ta siya pagani ang victim sini mo. Ginbukuan siya. So, mahulat kita sang final result sa aton nga traffic investigation. So, as a matter of SOP, because may mga nagkalamatay, temporary, mintras hindi pa matapos ang aton nga final investigation. Temporary dapat sa aton nga custody. Daw May formality. kay ina-determine pa kung sa aton nga investigator kung siya pag-silencing ka. Sir, isa lang ka concern may connection gyapon sini no. Ang area sang unhan sang NGC is part of Station 4 gyapon ni sir. Sang dira sila nag-anim halin nga nagainom-inom. So, di pa gina natin ma-point about sa ina nga information kay ongoing pa nga nga investigation ato tayo na i-check. Sige. Kaya mamangkot ba lang kita tani nga amo na nga mainuras may bukas pagliya nga mga ilimnan despite of curfew from 10 a.m. to 10 p.m. to 4 a.m. the following morning. Amo sila. Yes. Ang aton man gina-enforce ining liquor ban will be fine may mga compliance kita nga action taken about sa mga video case at sa mga limnan sa area. So, ato tayo na imbestigaran kung ano ina kamatuod nga dira sila nga kung din sila nag-inom kung sa public place o kung sa private mo. Sige. Sir, salamat, Gid. Good morning. Action na, Brian, nabatian na to na si Police Station 4 Commander Major Charles Sever. So, wabati yung mga development man karon sa Action Eden. Yes, action, Brian. Ara ka sa babaw no? Yes, action, Brian. Basi makaamat-amat kalakat panaog ara ang driver sa sulod sang custodial facility riktahon ta na lang Action Eden. Yes, sige, action, sige. Brian. Sir, thank you. Thank you, good Sir Heber. Good morning. Sige, si Action Eden subong nagapanaog ano. Kay ang office ni Sir Heber sa babaw man na sang police station number 4. I-check na to nabi ang istorya sa driver mismo abi. Action Hotline. Why naging manta sa iban pa nga kolo question diri sa kapulisan kiti ang ila investigation based man isla gyapon sa actual nga nakit-an na linto. Action Eden. Yes, action, Brian. Mamangkot din karon sa sa driver no. Kung ano ang istorya yan naman yan. Sir, may aga. Sir, kasi Michael Mayka, sir, no, live ka sa Action Radio Bacolod, sir, with Action Brian Mordel. Sir, ano natabo kayo na, sir, sang kagahon? Daw, ano ni ang going pa din, kagani, sir, ano natabo na ba sa gano'n? Fish farmer ko, fish farmer. Ano, sir? Fish farmer. First farmer. Oo. Tapos pa din kayo na, sir, sang pagbiyahe mo pa doon? Ano natabo? Sige, kaya nanlagan, kaya ma'am. Dahil gulpi lang magapok sa buli ko. Kumpang ko. Dahil naman ko na nao ko na yun sa truck ko ngayon lantaw. Dali na itlak yan na ito. Dali na Todo ang impact, sir, or nagapok man na ba yan? Oo, tuto ma'am do. Naglupok ko na ni Guma ko. So, ang moto nga nag-ano ka? Ang moto nga nagpundo ka? Oo, moto ka. Pagkita mo, sir, dayon, anong ginimo mo dahil sa pagpanaog mo? Ikaw lang isa, sir, may pinante ka. Walang ikaset. Ma'am. Oo. Action, Brian. Ano ginimo Eden pagkakita ito nga may dumasok nga sa lakyan sa Dalomia? Oo. Ano ginimo mo, sir, sang Tulak na isang pulis para ma-respond. Ano, sir? Nagulat-ulat isang pulis.
Kaya ma-responde kayo nitang nabunggo lang. Ang motora, sir, damo man to tao sa pagkatabo sang aksidente. Dugay-dugay pero ma. Pagkatidagay ko. Event auction buy mo mga Launa. alauna na to. Ano man, first time ni Manong na aksidente nga... First time ninong ikaw nag-drive sa buwan aksidente. First time ko lang yun. First time lang ko. Pakatuan ka na di, sir, sang personnel sang company niyo. So, may pa makato kasi kami. Pila na siya katuig nga drive man? Wala lang. Pila ka nakatuig na drive? 15 years, no? 15 years. So, sa 15 years, Wala lang nasa ko. before 15. Din ka gani, din kaya halin gani nung. Abon na akong balay tabugon. Kapasalan. Na kami sa Lacarlota. Pero pinsahe mo kayo na, halin din. Alis sa Lacarlota, patulog sa farmer. Actually, Ito na nido long. Farmer. first timer. Actually, di man ko ta siya bacon while naga-traverse sabi, nakabati siya nga daw nagaburot ang dalagan sa sininga salakyan. Siyempre, dako ni Andar ang kwan mo, ang sports car mo, kung nabatsaga niya lang nga daw may lumbaanay. Duga amo ni siya mo, di ba? Pinapatihan ka mamo na, sir. Edo ga, ano pala ang gaugog mula ang salakyan. Grabe, gina pamirsa, no? Ay, wagid ma'am. Wala din, sir. Ako na lang po dahil pagkabati mo sa nabunggo. May amo lang tayo, naglupok na kuwano. Dati dyan ila gurod lagan kaya iti interception na damo iti na kita kaya basi maglintod na malapayaw. Kaya mo tayo gulpe na natusan pa po tumarang kada ko tayo mga bulyada. Pagka pan gulpe na lumagapok na yan. Pero sa matabo, to sir, sa inner lane, sa sulod ka kayo. So may napicturan lang ka ma'am. Okay mo tayo napicturan lang ka. Pero wala kagid ka notice, sir, sa side mirror muna, nga may nagasunod. Mamo ay kung sila nga galang, tao ko ako piyak-piyak. Kapilat lagat. Tweety lang mo yan, hindi ko sabi. Sila kay kargato ko ba? Pilahin ka tons karga ni mga 30 tons guro ni, 30 to 40 tons ni. Mga direction break, kag di sunod kay Michael Mihikade, mga 20 kph ang dalaga niya mga action drive, no? Kay given na kargado. Hinahinay na ginaya. Yes, correct, action drive. Sige, sir, matabog inyong salamat. Action drive mo to siya si Michael Mexicano, na driver sa sining truck, after to kay Sir Charles Sever, SOP naman na, hindi custody danay nila. Although, kung tanawon ng sitwasyon, action Bray, siya malang diya ang naging bungguan man sa sining salakyan. Sige, salamat Action Eden. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita unang sa action. Sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Sige, kabalo ka, grabe ning persa sa mga sports car mo. May lain ini siyang iyang persa kumpara mo sa normal nga mga salakyan. Action Hotline. May basihan mo na pati ila mga cylinder sa tag 4 cylinder ini sila. Kag ang iya sining power speed niya hindi lang kay tag 200, tag 220 ang pinaka-normal. Ang iban di action hands kay kalambot ya tag 460 to 480 mo. So once lumapa kasi niya, kag mahatagan mo siya sang nagakaigo nga gasolina, galupad niya. Action Hotline. Perteng persa sini mo. Di ko ni madyonon na lang sa normal nga mga salakyan, dalagan ka lang ni 100 kph action hands. Matsyag mo daga palid-palid na ganing imong salakyan mo. Amo na ti magkaangay sini, magluwas nga gamay ini siya, magluwas gamay lawas niya, mag-an, dako motor niya, ano-ano malang imo nga gina-tie-hop kay mo sa kadasigon sini man. Action Hotline. Pero tiri mo, that's why nga impact niya, why man tayo naghatag conclusion, diri nga dasig idyang dalaga nila, pero kung lantawon ta ang impact sang salakyan, ang pagdasok sa buli sang salakyan, mapulo persa gid man. Kay kung hindi gid masyado persa daw hindi gid magkalatamaan ni mga utod taniho. Action Hotline. Kaluluoy man. So sa interview ng Action Eden kay na halin sila sa isa ka restaurant nga naga-inom-inom abi. Wala tayo ga blame sa ila niya, wala tayo ga blame sila ni. So maybe siguro nga aton nga PNP libot-libot man ta ginagmay labi na gid tag 10 o'clock to 4 kaya mo na mga amo ng curfew hours naton kag mag kwan kita
pulo pang saway-saway kita sa mga nabukas pa nga ulo ilimnan kag kalanan. Action Hotline. Sige, las 8:36, balik kita dugay-dugay sa dugang pa nga mga balita. Standby sa mga biyahiros naton Bacolod to Iloilo, mga kaksyon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sugsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo,
Action Radio! Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19.
Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayo. May agalang sa mga friends natin nga nag-monitor sa Dimantiran si Valencia Kenneth. Salamat gid. Good morning. Gapanghagad pangapi ba? O kung lapit-lapit lang, way pa ko pangapi mo. Gina May Miliezar Kalihan. Nag-monitor man. We have Jomar Domingo Glindro. Salamat gid sa pag-monitor. Gikan sa Manila. Franco Villanueva Osorio. Good morning, Action Bry. Mamahaw ta. Bao kagina kape subong. Mamahaw na naman. Kompleto. Junior Mainit Riho nag-monitor man. Maing buntag si Mel Alderete. Salamat gid sa pag-monitor. Idol. Gina May again, Amalia, good morning, taga Barangay Mahalang, Himamaylan, always gapamati sa Action Radio. Salamat. Jesselyn Andrada Tiangson, nag-monitor man from Barangay Mansilingan. Ernesto Paul Parinio, may Action Bry. Tomas Broniola, nag-monitor man. Jocelyn Arisivita, thank you gid. Jean Oy si Sir Araman, God bless mandra sa imo ma'am. We have Mucha Rigaza, Lito Dayap, araman si Josefina Loxin Hinirato. Salamat gid sa pag-monitor kag keep safe man dira always. Mary Jane Balio Alio Agaman naga-monitor. Lene Binoy, Jocelyn Libon Dispoho, si Apong Alagos. Alex Monteza maing aga Sir Bry padayon sa pag-monitor Barangay Takuling. Mary Ann Himenea, RIP Wilton Porcel, cameraman of ABS-CBN, condolence to the family Porcel. Oh, nadala ni sa sakwan. Madam Elizabeth Malaka Gamala, please greet my grandson Gabriel John Gamala Martino on his 11th birthday today. Salamat gid, God bless man, happy birthday. Inday Blaza, araman si hindi ko kabasa sang name. Basta nabutang nakasulat diri dito man. Di na to, nadula ho. Dahil lagi na pangitaon ta ha. Di na to dapit man. Ari siya. Nagapasalamat ako at aking pamilya sa Diyos. Nakilala ko si Mrs. Rosalna. Negosyo ini. Pasensya gid.
Vanessa Mayo, good Monday night, Action Bri. Watching from Mall of America, Minneapolis, Minnesota. Hello, Energy Fans Club from MOA, Samoa. Ay, gali. Salamat. Winnie Jane Lagardo sa Bordo, naga-monitor man. Tina Hermed or Himed, happiness negosyo ni. Please lang sa mga naga-negosyo, di pag i-post amon din nga live ay. Oo. Si Marimar Araman. Si Mari Ibancha, sports car daw mapalid ko gani, malabyan ko sina, magpaharurot. Kagahod-gahod pag kalipay gina sila magpalupad kung kaagahon RIP sa nagkalamatay. Lilia Taton, naga-monitor man, more power sa program naton. Yes, ma'am, salamat. Romulo Hipti, lamag, kung hubog galiwat ang paminsaron, dasig dalagan sang Mustang, lakas ang atop sang auto or kakas. Condolence sa family. Hinay-hinay lang da sona. Nakainom na bimo ang dasig dalagan sa salakyan 80. Ang sports car niya, boylo ya lang na. Condolence sa family. Si Charles Dilag, gapanghagad kapi yung ang Coco Martin sang UNOR before. Oo, nugon sa kabuhi nila gani man brad. Hinahinay da son mga friends naton nga naga-drive. Philip Laurente Araman, Edo Moliken, condolence upod sa amon, former nabasa ko na. Amy Esmeralda Dolido Araman, Alex Monteza, Sir Bry, patamyaw sa maestro sang RTC Talisay, Sir John Jobert Tronquillo, especially to all group 2B class, madamo gid nga salamat. Good morning man kay Ramel Bilonio Robles. Good morning Action Bry, Alonata Cute Andrada niya sa Grace Pharmacy. Gapamati gid kami subong live sa FB sa radyo. Patamyaw ko gid mama ko gapamati Rosel sa barangay Pahanukoy Purok Masinadyahon. Salamat gid. Rosana Nardo naga-monitor man. Balikan ko karon ng ibang dugay-dugay, standby ka mo da ha. Las 8:53. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, Action Hotline! Action Radio Philippine Standard Time, las 8:55 na sa tonsering nga pagpangalagad. Action Hotline! Pabalik mga ka-aksyon, daligi lang di ko ni pagpalampason ha. Kaya nga may mga promos kita diri sa Action Radio Bacolod Umpisa buwas nga adlaw. Unahon ko na ang 4-piece ha. Pero tema mo rin mo gining titulo niya Action Doors. Grabe man no. May ang isa ni 4-piece, ang isa SAP nan. Pasensya gid ginsunod na mo ni sa kuana sa DSWD kay ti ano ba lang hampang sa DSWD ayuda. Tinga mon subong gagmay lang nga ayuda. Kumiyara da sila ti copy paste na.
Amon kapipaste na lin sa DSWD na klaro. 4Ps mga kaaksyon, pagbulig, pagtuon, paghatag sang paglaom. Imagine mo na ha. Para ini, ari pamati ka mo, ang tagsa ka mga estudyante may pinasahing istorya nga makatalandog iya balatyagon ka makahatag sang leksyon. Bangod sang COVID-19 pandemic nga ini, apektado ang pagtuon sa mga estudyante sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos ang pag-eskwela. Madamo ang nagatinguha sa piyak sang kabudlayan sa subong nga panahon. Madamo nagakinahanglan sang gadgets agod makapartisipar sa ginatawag nga online class. No? Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangita sang siyam ka mga deserving yang mga students nga nagakinahanglan sang cellphone o kon tablet nga ila pagagamiton sa pag-eskwela. Ipadala ang imo istorya sa official Facebook pagiya sa okon page, official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Pwede ka man maka-rekomendar sang imo kakilala nga lubos nga nagakinahanglan sang bulig. Bao kanami sinino? Sino ang pwede maka-intra diri? Mga estudyante sa elementarya, sekundarya, tub-tub kolehiyo nga level nga na-enroll sini nga academic year 2020-2021. Pumuloyo sang probinsya sang Negros Occidental, of course, lakip na diri ang Metro Bacolod. Amo ni bilog na ni nga Negros kag Bacolod ha, amo ning pwede maka-intra gid sini. Mga estudyante nga wala sang cellphone o kon tablet nga ginagamit sa pagtuon. Mga estudyante nga may pinasahing nga istorya ang sang paghimakas lamang makatapos ang pag-eskwela. Kanami sinino mahibi naman ko ni Aksodures mga muna istorya mo. Paano maka-intra? Una nga i-like kag i-follow ang official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kag i-share ang ini nga post. Post na ni Galio. Ipadala ang imo istorya sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kalakip ang imo litrato, picture bla ang imo litrato dra kag butangan sang subject nga ARV 4Ps. 4PS ha, 4PS. Ilakip man ang imo sa mensahe ang mga masunod. Dapat ang ngalan mo gid, edad, address, contact number, grade mo dira, ang year level mo kung college ka, ngalan sang eskwelahan, kag nga diin ka na enroll. Nan, pamati gid todo ha. Isa-isay ang istorya sang imo kabuhi na ipaathag kon nga a deserving ka makabaton sang cellphone. Meaning, doon nagasaysay kag niya sang imo sa nga kabuhi mga kaaksyon dira na. Isa-isay mo gid kay siyempre pilian ni sa amon nga team diri sa Aksyon Radio. Ang istorya ang dapat na sulat sa Word document. Paano papilion? Paano pagapilion ang magadaog? Ang Aksyon Radio magapili sang 5 o tag-5 ka mga finalists sa kada educational nga level, elementarya, high school man o tertiary. Ang mga istorya sang ini nga mga benepisyaryo ang pagabasahon sa programa nga This Is My Life. Hambal ko gid Aksyon doors mo sa This Is My Life ganiti si Tita Wilma gini madramatize niya. Kag base i-drama pag ini sa aton diri nga mga dramatista man. This Is My Life takna 1:15 tubtob las 3 ang hapon, Lunes tubtob Sabado. 3 ka mga benepisyaryo istorya sa kada educational level elementary, ang secondary kag tertiary, makabaton sang cellphone o kon tablet. Wow, tika mahal sa mga cellphone subong. Kag panghatag direction doors, hindi niya pikoy ha, original niya. Ang nabilin nga mga finalists ang magabaton sa tag 500 pesos nga load. Uy gidya perdigle ni. Personal nga idulong sa Aksyon Radio ang padya sang tagdaog. Dira lang kamos puloy, ya, hulat na lang kamo. Sino makapadala sang entry? Sarang na makapadala sa inyo istorya sumugod Oktubre 12, tubtob 19. O hingagaw kamo ha, until 19 lang ini sa October. San o kag paano mahibaluan ang resulta? I-anunsyo ang mga tagdaog sa Oktubre 26, Lunes inang adlaw, 2020 ha. Ang mga tagdaog ang ipalayag sa programa sang Aksyon Radio Bacolod kag mabasahan man ini sa official Facebook page ng Aksyon Radio. Pahanumdom ang mga empleyado kag pamilya sang empleyado tubtob 3rd degree ang hindi pwede mag-intra sa sini nga programa agod mahatagan sa oportunidad ang mas naga kinahanglan. Pasensya kita sini. Sige, para sa dugang pagid ninyo nga detalye dira,
kadto kamo sa Facebook page sa Action Radio kay ara ini siya nalabutang dira nga god maisa-isa nyo gid kalantaw mga ka-action. Good luck sa mga partisipant. Action Radio Philippine Standard Time last 9:01 sa aton sini nga pagpangalagad kag ayo kami ihalin sa Action Radio nga kung ikaw ya may ara kana daya sang pondo, may ara-ara kaya hindi ka na lang mag-participate ha. Or basi may ara ka sang tupad balay mo da nga nakit-an mo nga amo ni siya daw nagakinahanglan gid sa amo ni nga mga bagay, buligan mo na lang siya kay malipay kagid nga magdaog siya paagi sa imo nga ikaw ang nag-guide. Last 9:02 this time di manawag ta kay Sir Frank Carbon Abi kon kumusta ano ang ilang sining pagkahibalo na sa sitwasyon sining ang Iloilo magabukas na sang pagbaton sa mga biyaheros from Bacolod kag bukas naman nga makabiyahe ang pumuluyo dito pagkadto di sa syudad sang Bacolod mga ka-action. So dapat ang mga negosyante naton like Sir Frank Carbon, operator sang Fast Craft diri sa Bacolod, ano ba lang ila sining tika nga paghimuon sa uslab lang mag-umpisa kay sa pag-insyende naton ang Philippine Coast Guard nagpalayag man nga depende man sa mga operator sining mga fast craft nga ini. Daligid lang. Online sa hotline. We have on the line ang Executive mga ka-action Officer sang MBCCI. We have Sir Frank Carbon. Sir, good morning. Oo. Bayan Mangaga. Go ahead. Yeah. Salamat Sige, gid sa time, sir. Ang Iloilo alkalde kahapon nagpalayag na nga open sila for biyahe and the Bacolod waiting man sila nga kun anong tikang sang Iloilo. Sa inyo, sir, nga hanay kumusta, sir? Kon sitwasyon subong, sir? Sinilang aga na bato na muning sulat. Address, why ganit nila address sa Amulong? Address lang sa Coast Guard. Na address sa kay sa Marina, Iloilo, kag address sa Philippine Post Authority. Oo. So, damo pa ni nga proseso kay number 1 nga daan, i-prepare namon ang barko, no? The vessel nga daan. It takes another, siguro 1 week. Preparar pa ang crew, vessel kag ang land. Mo ka, pila ka bulan nagpalauli na ni sila mo, pagitao mo pa ni. Ay gali ka. Oo. Oo. Nagpalauli na ni, nangita na ni iba na nga obra pangitan-an. Ang ni mga terminals, at mapreparar man ni sila kay pila man ni ka bulan way magamit ni guro. Pinluan pa ni. Doon ma-advertise pa kami, no? Hindi ka nagdayon ka biyahe, kaya basi bala 3 kabilog yung sa Europe, o patay ka, no? Correct na, sir. Correct na. Kabalo ka, bisan mga tao, subong nga daw, hadlok man magbiyahe, sir mo? Bisan magbiyahe na. Correct. I-advertise mo gini. Tapos reviewon pa namon ni ang rates namon. Isang ulihin ni pagbiyahe to, daw perdi dutay to, kay ang rates, nubo. Ay, okay. No, way labot nga tunga lang ang ginpasaka sang kwan Marina sa amon, no? Damo tapos ang operations namon sang mismo vessel i-synchronize Iloilo Bacolod. At the same time, amo man mga regulatory bodies, dapat ang Iloilo kag Bacolod, PTA, Coast Guard, Terbila, pareho man, kikisa, hindi sila mismo man, way masagin sindianay. Correct na. Pagalin sa Iloilo, amo ni, pagpunta sa Bacolod niya, hindi, amo na siya, at literally, kaluluoy isang prayro, tani, no? Pag-abot, halin ka sa bukid, siyang kanduni, masakay ka din, hindi, amo nang dapat, kinanglanon mo. Kaya ako nag-all, no? Inanglan areglaon anay ni namon based sa experience nagliligat. Yes, sir. Para lang aton nga mga pasahero hindi sila mahulaan, no? Makumukon kanduni ka nga bukid manawag ka sa Iloilo. Yes. Tapos pag abot di way biyahe kay hindi pa pwede kundi alang-alang balik ka naman to sinyo to. Way labot nga way biyahe basi bala ang reglamento nga sang Bacolod la imong Iloilo. Oo, okay. Pag abot ka alin sa Iloilo, okay sa to. Sakay pagbalik ka singi way ka mo niyo dapat may mo kasi. so meaning sir waiting kamo sa mga EOS nga ipagwa nila nga mo ng basis nyo labi na gid sa mga certificates nga dalon nila mga medical ina makunano ka dira. Wala na, hindi na sila mag-issue executive order. Amo na ni kulong sulat. Amo na lang na? Oo. This sulat should be subject to a lot of
interpretation sa lain-lain nga mga insya sa gobyerno, PPA, Coast Guard, Marina. Hindi na naman meeting kami mismo sa vessel, sa Panman. Hindi lang makungko ka ginanay, pungko sa Iloilo, pungko man din sa Bacolod. Kag kung anong interpretation sa Iloilo kag Bacolod, i-synchronize. Para lang atong pasayro, hindi mahulaan, magmato pa sa bukid to sa Calatrava, manaog ka hindi kaya pwede. So, meaning mga 1 week panghulaton to, sir, para makabalik sa normal gid ining biyahe sa mga fast craft naton. I think amo ng akong kwan, kay number 1 ang imo vessel nga daan, imo ni talantawon nga ready. Tiluan, tanan. Ang crew mo sa vessel, kag ang land base mo nga tao, pangitaon mo, kung di na ni sila, base ato na to sa kung diin kabukiran nga pangita ubra man, ga ubra. Yes. Da mo, kaya dugay-dugay nga nag-untat. I-advertise mo. Oo. Hindi boss di nga buwas mabiyahe kita siguro katulato nga itong go forward ka. Ang rates review pag ginamo na kay isang nililiga dito 2-3 na ka rates ang saka no? So may mga changes ginagali. Most likely mo dasan the mismong regulatory bodies PPA, Coast Guard kag terminal operation i-synchronize man nga ang Iloilo kag Bacolod pala rin yung ilang nga mga reglamento. Kay parang hindi mahulaan ba lang aton nga mga kwan. Pasayro. Sige. So maulat-ulat guro ang amon kwans ni another week siguro. Meeting pagidban kamo lawig pa ni nga ilistoryahan para ang interpretation klariyo tanan. Sige, amo man ng amon sir kay pagkabati nila kagabi nga gin-mention amon diri kag sa Facebook namon nga ang Iloilo nagsugot na, Bacolod okay naman. Ati Caracasas lati may biyahe na. Hindi ko manawang tanay. Ang Bacolod, i-clarify pa rin kung anong okay sa Bacolod. Kaya ang Bacolod, way papel. Kung meaning Iloilo lang na nabaton mo na sir, Iloilo lang. Iloilo lang. Ang Bacolod, basahon yung panisang Lilo, kag kumpormihan yan para mag-synchronize. Synchronize, kay synchronize ang ilang mga health protocols, Tubuglay, no? Even the Coast Guard, dapat pareho man interpretation kay sometimes ang City Hall ang muna interpretation, pag abot sa Coast Guard, lain may interpretation. Kabudlay, no? Pero para man sa para man sa safety sa mga pasahero, ti sundon talagid ni para wag gid problema. Manggani. Reglahon anay para di maulan ang aton ti amo mga sintimos pag-abot sa Bacolod, hindi ka pa kasakay. O sakay ka sa Lilo, pag-abot sa Bacolod, pagbalik mo, lain naman guliya. Maluhay kita sa pobrita ng etwal yun. Yes. Thank you. Pero anyway, sir, gamay. Ulahinon ko lang ni gamay, sir, daw mga 2 na kasimana, nakabalik-balik kita sa new normal nga situation. Kumustang negosyo, sir, so far? Lain, Ryan. Okay. My goodness. Ang amon restaurant sa dalang sa building namon. Si sling namon na dugang na waiter mo, nga hindi sir, waigit. Siya lang gyapon. Ay, di pugar. 2 weeks na, waigit gyapon group customer gasulod. Ang sa piyak ko nga restaurant, sisa namon. May binta ka. Sir, sining adlaw, isa lang kabilog, binta ko. Panda, delivery pa. Lain. Hindi pagid kabalik. Kay ang may meeting gani kami karon kung hindi karon madala sa buwa siguro. Ngayon mo ang gobyerno gid anay magastutulo, mag-create anay trabaho, no? Pag mag-create sang mga tanan nga klase project na construction para may kwarta na gilagaw kay ang tao kulang batyagan mo man naguro mo da bulsa nga purchasing power ta wagid nubo gid katama. Nubo gid kayo kay dutay lang ang taong may obra mo. Sobra sa tunga subong. Wala obra kung may obra man aman yung isa ka waiter da pulo na silang waiter ang iya trabaho sa isa ka semana 3 lang anong gaya sunod adlaw semana lain ang mga tao da porte no ego porte lain kadto ka bisita ka to sa Robinsons ang linyada sang Robinsons nga halinda sa may Shakes pakadto to sa may sa ka restaurant sa Punta sirado na tanan. Gani man no? Wagi dyan no? Oo, pagkaon lang ang abierto kag kuan. Grabe. Amo na ang signal nga lain gid masirabla na ako may binta. No, kay pangita mo na kwarta. Galing ko ay gid mo laban pa ang bayad sa kuan sa income. Mall kag sa income hindi. Oo.
Di wala nga atong driver nga amo nang damo kwarta gagasto tanan everything. Why man? Why ila income kuan man tanan taxi driver, tricycle, oo damo. Ubos Oo, so muna. Dapat that's why ayo mo kami sa meeting na mo ni der boss guru ni umadayon o kung gani Wednesday, basi Thursday, ng gobyerno ay mga gasto ay tudo-tudo, no? Cash forward program. Itong libre sakay, mayo to. Kadugang to income sa atong drivers. Mga things like that, ba? Mga cash forward pang ninlo sang kanal. Kay Tisubong, dinggi naman sa gata, takag-flow mo. Gani man, Sige, gobyerno na ni magasto tudo-tudo mo. Tanang nga job order nga mapinsaran, sige, no? Para na lang gid maka-ambag kwarta. Makagwa ang kwarta kay gobyerno gilang ni makasarang anay magasto. Ang private sector hindi gini silang sarang magasto kay wala income, wala binta, wala purchasing power. Amo na tanan nga repair sang gatubod nga nga kwandao nga public market i-repair da tanan nga banyo da nga way nag-plus ipang repair da tanan, no? Kitaan nila kwarta. Kinan the government has to spend heavily. That's why mo na natawag nga financial stimulus ining bayanihan to for the government to spend. Build sing lahat. Tuduhan nila build kuno niyo. Yes, damo na dapat. Para nga magwa. Para nga ang kwarta sa komunidad magadamo halin sa gobyerno. Oo. Galing kendo gagamo paslas kongreso subong haw no trono pang ginagawa nila hindi kay budget makagawa sa dason tuig. Ti amo nang nasakitan sang buot ginamon. Kay way sila blaga panaog sa dalom so hindi nila mabatyagan ang sitwasyon. No? Yes. Ay sila sa ila air condition nga ba auto, air condition nga balay tanan, pupustante sila. So kung nagapanaog lang sila tanan, sila mismo gag-groceries man, panindaman. Amo gina. Makita nila na, basta kayo man sila abi sa boss, basta kayo sa transportation, mataliw ba siya ganin nila mo? Yan ang sitwasyon na hindi kinanglan kitbulig sa national government, kamuya galinaoy pa kumunto sa Babaw, Olympic, no? Kaya sensitive lang, kisa nagtas na kami. Itsakto na anay nga away. Tapos obligan ta na yung pumuluyo. Yes, no? correct gina. Kung tani maninda lang na sila sa merkado, masakay na sila jeepney, mabatsyagan. Galing kay. No? Kag baka batsyag, mas lakan paano malagyo sa COVID-19, amo nang dapat batsyag. Matsagon man nila, ay galing bot. Daw kabudlay siya, nilat. Daw personal niya po nung una, no? Yes, sir. Gaugtas kami mo. Klaro, ganyan. Oo. Gaugtas ang amay ta sa Pilipinas, bisan si Presidente Rodrigo Duterte daw din nakatikab sa babay sa Katigulangon, gaugtas sa ila. Oo. Nagperma na to kuno urgent, no? No? Paano niyo, ipasad nyo na ibawag ng mga tao sa lingkod, Balanta to subong kay mabalik tos normal ang sesyon nila 13 subong 13-14 na utod si Sir Frank balikan na siya abi. Action Hotline. Gaugta sa mga negosyante sa mga kongresista naton nga sagi ka binangigay da sa kamaraho. Di syempre kung nagsagi sila ka inaway way na matulupangdan ang kinanglanon sang pumuluyo. Action Hotline. Yung mga negosyante ta piktado man nagdululubli na may COVID-19 pita, may ara pa kita sa problema sa Congress, sir. Balik kita siya muna. So dako kita ko kung mapasugdan nila ng bill talaga gasto. No? Dako ni dugang pagijang local man nga government na gasto ti datlo makaluginawa do sa sige with that way giga panaog ang aton mga opisyalis sa kwanta ni katara na sa tricycle, no? Kato mo sa merkado paninda magbatyagan nila hindi kita kabatyagan ang kahadlok nila guro magpa-showy sa tao basi makidnapan pasla sa obral na kumagwa sila. Akig ang tao sila subong hindi sila mapasayang-sayang kay basi mapukulan pala sa Sir Frank daw. Yan ang gora. Joke lang. Kasi lang kabudlay nga ginakwanta sa abagad. Yes, sir. Budlay. Salamat gid. Yes, yes, sir. Gaugtas gid sir mo ni nga amon trabaho everyday pambuka na sa balita, research diri, research dito. Gaugtas gid as in galiliwat tsura namon sang antos obrat ni sila ni. Salamat gid sir sa time. Good morning. Thank you gid sir. Okay. Yes, sir. Action Hotline. Sa mga biyaheros naton ti mga next week pa. Hindi man naton ma-force ni mga operator kiti sila yang panagiyada panigurado man ng ila. Biyahe ka to di pasahero 3 bilog anong income mo daman? Di ba?
Di mas lang magbiyahe eh. Action Hotline. Ariyo, kaya bali Sir Frank Carbon kuno mapagwa kwarta. Ti ariyo mapagwa kwarta ng Aksyon Radio Bacolod. Intra kamo sa SAP sa ARB. Grabe, gina 4 piece tuwa subong SAP na naman. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Gusto mo ba lang makaangkon sang 500 pesos nga cash? Gusto mo ba lang makabaton sang ayuda sining nga per months? Basi ikaw ang isa sa mga magadaog sang 500 pesos nga cash kada adlaw. Aksyon Radio at Bacolod adlaw-adlaw magapanghatag sang SAP sa tanan nga mga maukol yung tagpalamati. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sino maka-intra sini? Tanan nga pamuloyo sang syudad sa Bacolod. Take note ha, Bacolod lang ini. Hindi ni siya pareho sa 4 piece to nga around Negros Occidental. Pamuloyo sa Bacolod ila binagay na maukod nga mga tagpalamati sang Aksyon Radio sa transistor. Dapat sa radio sets kagidyaga pamati ha, hindi sa Facebook ang maka-intra sini. Subogod Oktubre 14, 2020, buwas nga adlaw Miyerkules nga adlaw. Magabato ng Aksyon Radio Bacolod sa mga interest pagis ang text ipadala sa amo sining nga numero. Kuha ka mo ballpen kag papilda please pakitype 0963-219-8066 mga kaksyon. 0963-219-8066. Pwede ka makapadala da sang inyo kompleto nga pangalan, edad, address, kag contact number. Kompletohon na detalye ang ginapangayo agod ma-validate ang imo sining entry. Adlaw-adlaw magapamati sa programa sa Aksyon Radio Bacolod. Paano mahibaluan nga nagdaog ka? Sa kada adlaw maga-raffle ang Aksyon Radio sa mga tagdaog on air ha. Kag siguraduhon nga naga-monitor kagidya sa Aksyon Radio. Hibaluon ang programa sa oras sang pagtawag kag kilalahon man ang anchor o kon reporter sang Aksyon Radio Bacolod. Once linawag kung ngalan mo di, sulat mo na ngalan ko. Kung natabuan dira nga may naga-report, isulat mo man ang ngalan sang reporter kag ano nga oras ko gin-mention. Kung hindi makasabat sa sulod sang 3 katawag, magabunot ang Aksyon Radio Bacolod sang panibag-o nga magadaog na naman. Dapat alerto kagida. Bisan busy kada sa imo trabaho, ang tingon mo ginang dulonggan mo kag i-loud ang imo sining nga cellphone dira. Action Hotline. May nanawag na yon. No, dali gid lang kay sigurado ni balayran ning akon di. Dali gid lang. Ipadala o matawag liwat Action JM, no? Or dapat maanting gid longgan mo da. Ipadala ang 500 pesos nga cash paagi iya sa remittance center. O padala lang namon kung ikaw nagdaog. Ma-claim ang premyo isa ka adlaw matapos malawagan kag nakonfirmar ang entry dira. Sana magasugod ang raffle na. Magasubod sa pagpanagtag sang ayuda ang Aksyon Radio Bacolod Oktubre 19 na dason nga simana ini no Lunes nga adlaw ano pang ginahulat nyo da preparar na hapos-hapos ngalan edad address contact number amo lang ginang i-text mo kag i-raffle namon diri kag kumabunutan ka tawgan kada kag may gamay nga palamangkutanon sa program nga imo sini na pamatihan. Action Hotline. Sa 9:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oras ko medyo kulabos na gid sini matinion magka-aksyon. Karon sa gabi mahilibati taliwata sa Action Firing Line. Kay makontak kita sa mga abogado. Isaysay taliwat ko na ng istorya sang Kongreso kung may mga violations bala nga nagkalahinabo kahapon sa pagpatigayon sang pagmotion nga pagbakante sang posisyon ni Cayetano bilang House Speaker kag ang pag-eleksyon sang baribag-o naman nga House Speaker mga kaksyon. Kay interesante sini nga balita mo kana pagabihan ta na karona kay para sa aton sini pagpangalagan. Upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ni Aksyon Rex Cantong. Ini naman sa Aksyon Brian more than nagapasalamat gintalos kita ng palabad pangalagad kay Aksyon Art tayo pa ng regular nga anchorman. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio